Dayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milago o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga pala tuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa aton panatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Sa itong palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Madamo gid nga salamat, Dira. Kung gusto mo na nga magbalik dire, wala sang problema. Ato na sa piyak nga kalibutan ang kabuhi ko, mahal nga hari. Pero, hindi man siguro malain kung magbisita ako diri kung kaisa. Kaupod ang akon amay, mahal nga hari. Wala sang problema. Magbaybalo ka lang para mapabuksan ko ang lulutsan. Madamo gid nga salamat, mahal nga hari. Oo, gali. Nga mahal nga hari. Ano sa banta mo ang may kaymuan? Kung nga nagsubong sadto ang duta, may naghilo sa kadutaan mo, mahal nga hari. Kag maisog nga hilo ang iyang gingamit. ginhungod ang paghilo? Oo, mahal nga hari. Bueno. Magbaway ka na, Lira. Kung maayo na ang taran buwas, mahiwat kita diri sang dako nga sinalos-salos sa palasyo. Nalipay ako nga nakabulig ako solbar sang problema diri sa ginharian. Apang, daw wala ko sanggana nga magtambong sa sinalo-salo. Gusto ko na nga magpauli. Tungod na miss ko na si Sotelo. Ang maayo pa, mabalik ako sa pagtulog. Mabawi ako para magbalik ang akon kapagsik. Ba? Aga na gali? Mira! Oh, hala. Nagaginuo lang mga tao sa idaron. Kaginatawag nila ang ngalan ko. Mabangon ko bala kag magkadto sa bintana. Nabatian mo, Lira. Tuman ang kalipay sa mga tao. Nagapasalamat sila sa bulit mo. Nagmadinalagon kita. Halos katunga na sang duta ang nabalik na sa kinaandan ang ila kahimtangan. Kag hindi kami makahibalo kung paano ka namon pasalamatan. Kung okay lang sa inyo, gusto ko na tani nga magbalik sa kalibutan sa mga mortal. Pero paano kung magkulang ang bulong... Hindi ka makabalaka, General. Hindi na magkulang. Sobra-sobra ng ginbilin ko. Bueno, sugiran kong mahal nga hari sa gusto mo.
Gusto ko pa kung tani nga magpabilin ka sa pila ka adlaw. Agod sa sina, makaupod ka sa pagsaulog sa aton kadalagan. Apang kung gusto mo naging magbalik sa piyak nga kalibutan, hindi ko na lang ikaw pagpunggan, Lira. Kag suliton ko sa pagsiling, nga bisan anong oras nga gustuhon mo nga magbalik diri, magpahibalo ka lang, kay pabuksan ko ang lulutsan. Madamo gid nga salamat, mahal nga hari. Bueno, kari ka. Idulong ka na namon sa sekreto nga lulutsan. Ari na ako sa likod sang amon kondo. Ba? Si Sotelo. Nagkakatulog siya sa divan sa gwa sang balay. Palapitan ko siya. Ari siya. Sotelo. Sotelo. Ba? Lira? Nagbalik ka na eh? Nga ahaw. Anong laom mo, haw? Abi ko anay kung dapat ko na ikaw nga sundon sa piha ka kalibutan. Pilyo ka, ha? Kinahidlaw kita ko sa imo. Ikaw lang, haw? O Tiano, kamusta? Anong natabo? Palihog, sugiri ako. Amo gali sila natabo? Oo. Do hindi pa gani nila ako pagpapaulion eh. Kay nahadlok sila siguro nga basi kung masulit naman ang natabo. Kag kinahanglan naman nila ang bulig ko. Pero nagpauli ka. Tungod sa imo eh. Kagabi mo, sang wala ka dire, may narealize ako. Ano ina? Hindi na ako gusto magbalik pa sa piha ka kalibutan. Tungod hindi na ako gusto nga makadumdum pa. Sotelo? Amo gid inang gusto ko nga mabatian. Hindi na ako makapadugay. Kinahanglan maghibalo ng amay ni Lira sang bahin sa mga duwa. Ay, kadtuan ko si Sator. Magkigambal ako sa iya. Nakipot gid ako sa nabatian ko sa imo, Sotelo. Apang tungod ara na ina, wala na ako sang mahimo pa. May pangabay lang ako sa imo kuntani. Ano bala ina? Kung mahimo, tugti nga ako na lang ang mahambal sila sa akon amay. Kinahanglan makasugilanon kami sa maayo. Gusto ko nga akong mahimo sang tikang. Ikaw ang mahibalo. Sa tiyon nga magbukas ng lulutsan, kabakabalik ka sa aton, pahibal ako palihog, para nga makabalik man ako dito. Bayaan mo ako? Wala ko sang plano nga bayaan ka, Lira. Tugod kundian ako, dapat ara ka man. Dalon ko ikaw sa pagbalik ko sa pihak na kalibutan.
Nalipay ako sa nabatian ko kay Sotelo. Wala ko ini ginalauman. Wala ko man ginahulat. Apang nagkita ay kami. Nangin malapit sa isa ka isa. Kagdungan nga nagpali ang pila sa nakaligad. Kag wala ko nagapati nga natabuan lang ini. Gintag na ini. Nakatag na nga makaabot sa amon si Sotelo. Kag siya ang akon kapalaran. Isa ka bulan ang nakaligad. Apaw na gihapon ang bukas ang sekreto nga lulutsan. Amoy na ang bando sang imo amay. Sa sina, wala anay sang may makalusot sa pihak nga kalibutan. Para sa aton seguridad. Wala kit sa may mo kundi ang magulat. Husto ka matuod Sotelo. Kagusto ko nga samtang wala pa kita makabalik sa aton kalibutan. Babalik na lang anay kita sa balay. Total, ari man diri ang duha ka kabulig nga makaatipan sa imo. Kag ikaw na lang anay isa sa kundo nga ini. Wala sang problema. Wala makahibalo si tatay nga bisan na anong oras nga gusto ho namon nga magkita ay ni Sotelo. Pwede gid. Tungod naga-teleport lang siya. Kag wala sina makahibalo si tatay. Hindi ako makapati nga may makadaog sa hilo nga ginhimo ko. Kag may makapamensar nga maghimo sang pangontra nga daw mas epektibo pa sa pangontra nga ginhimo ko. Kag madamo na ako sang nabatian nga huring-huring nga nahikay na sila sa akon ikasarang. Kag hindi ko inabapasugdan. Malakat ako. Mangusisa ako. Hindi. Hindi ako makapati sini. Ang duta, wala sang indikasyon nga may hilo. Kag makita ko, nga madamo sang nagtubo nga mga tanom. May mga tanom na sa talamnan, katambok sa mga nagtulubo nga mga tanom. Amo man ang mga utanon. Kag hindi ako makabaton, ngang nakapiyerde lang sa akon sa paghimo sang pangontra sang hilo. Amo ang isa nga gintapok sa kalibutan sang mga mortal. Kaglamharon pa ini katama. Kag sa nahibalaan ko, 3 ka adlaw lang niya nga ginhimo ato. Samtang ako, madamo nga tinuig nga gintrunan ko ang akon paghimo sang hilo. Agud mang inepektibo. Oh, isa kasip unon lang ang nagpierde sa akon. Hindi ko mabaton nga bagito lang ang nakapierde sa akon. Hindi!
ang magabatahong sukon sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers